Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29. This time check is brought to you by Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-26 na sa bulan sang Agosto to'y 2020. Ilang tulog na lang, more or less, mga 4 na lang ka adlaw ang nabilin kag magatapos na ang bulan sang tigkiriwi, magasulod na ang bulan nga may kasanag, no?
Tungod nga September 1 man sa palabuton nga mga inadlaw, no? Sige, mag-ainop na lang kita mga ka-aksyon sa mga ka-aksyon ta dira nga nagatutok na diri sa aton sining balitaan sa Aksyon BBB. Pag-preparar na sang palanyagahon ta kay machibog na kita sa sining udto kag dugay-dugay ang iban siniguro nagkachibog na gani kag nagapahimunong na sa sining mga inadlaw or sa sining mga inuras mga ka-aksyon. No, may palabuton kita do aprobado na sang National IETF ang apat ka adlaw mga ka-aksyon nga time out diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo nang pinaka-latest nga report gikan sa probinsya kay ini ginalantaw nga sa adlaw sang Biyernes kag Sabado may total lockdown diri sa Bacolod bangod sining timeout kag Domingo and Lunes nga adlaw sa probinsya naman sang Negros Occidental. Sa patigayon nun nga mas testing sa palabuton nga Biyernes tubtob ini sa adlaw sang Lunes mga ka-aksyon. Kamusta kamo mga ka-aksyon amon sa kanginanoks lang? Saway pa magkachibog na kag kung nagapreparar ta pagamat-amat na para siguradong sigurado solve ang kinanglanon sang tiyan ta sining palanyagahon mga ka-aksyon. Bayan ta lang da si COVID-19 importante na ka-social distancing kag face mask kag face shield lang kunara kita sa gwa sa aton sining puloy-an. Kabudlay kung kaisang tiway kita gatuman sa aton sining hilikoton. Kaya ang isig mo kapareho, gatuman niya, ikaw ya, wala. Ba, nano na lang ang guwasin no? Pero kung nagatuman kita kada isa sang health protocols nga ginatawag mga ka-aksyon, mas manamigid, no? Importante gina sa tanan. Sundon talang kay si COVID-19 daw gatirin-tirin man. May mga opisyal kita sang gobyerno nga manag-abot diri sa syudad sa Bacolod. Isa diri si Roy Simato kag si Secretary Galvez kon magapadulong man diri, no? Kay ang report dito sila subong sa Iloilo and karon sa hapon mag-abot diri sila sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta nga itong sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurokanda sa nagapamati na diri sa aton sining programa ang iban sinibaw ti ara pa sa gihapon sa mga importanteng mga transaksyon hiling nga gawon mga ka-aksyon, no? Ingagaw lang para importante lang na kag namigid ko naka-social distancing. May mga banwa na kag syudad diri sa probinsya nga hindi na actually ang ginapatigayon nila stricto. Kung makasulod ka sa area, for example, alin ka sa Ibi Magalona, padulong ka sa Victorias kag Manapla, may yara executive order nga ginpagwa ang mga alkalde sang sining mga banwa nga nagalimit sa pagsunod sa ila sinitag sa ka mga jurisdiction. May mga gina-follow sila nga mga requirements kag kun way gid papilis daw malangan kagid, no? Amuning dapat ibaloon ta karon kag tagon ta mga ka-aksyon diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. At least nga iban sila nga mga ka-aksyon ta ang makahisayod gilayon kag kunano ang dapat nga himuon nila sini, no? Kamusta ang mga ka-aksyon tadra sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental side man kag kalakip man sa Bugos nga Region 6 kabayontang Ox lang ang halos kalabanan, no? Mga ospital sa galing sa Bacolod hindi na magbalaton. May mga ligwa pa man, may nabaton kita nga mga information nga may mga ligwa pa sa mga private hospitals. Galing ang problema nila, ang doctors and nurses naman. Kay kulang-kulang sila, kagang iban sila nagpalahuway. Huwag takibalo na nung pagpahuway nila ni kung nagre-resign or wala na magbalik sa ila sining duty.
Sige, sa kinanda na ko ang inyo sinika-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw podta si Aksyon Marlon Hinubia. Toboso nagumpisa na sa pagpanagtag food packs sa ila mga residente nga mapiktuhan sang lockdown sa 4 ka syudad kag 1 ka munisipalidad. Kag base makahingagaw man karon sulod ang inisyal nga mga informations gikan dra sa Kapitolyo, igabalita ni Aksyon Marlon Hinubia angot sa sining 4 ka adlaw nga lockdown. 2 sa probinsya, 2 man sa Bacolod. Kag sa City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa 5,000 nga target nga ipaydalom sa test sa Bacolod. Wala pa nalambot suno sa kay City Administrator Emang. Di nag-deadline na kahapon. I don't know kung pila ginag-exact nga numero. Merkules na tasubong pagka-Biyernes. Pagka-Sabado, amunang Webes, amunang last Biyernes kag Sabado, amunang scheduled na to, no? Pero ti hambal ni Vice to, kung pila lang maiguan, lang tawon ta, no? Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Preso nga gindakop sang pidiya nga na-detained sa Police Station 3 nagpositibo sa COVID-19. Preso ginsaylo na sa quarantine facility sa Barangay Tangog. Munigiling rason nga na-isolate ang mga preso dira sa Police Station 3 bangod nga may nagpositibo nga 1 ka detainee dira sa Police Station 3 mga kaksyon. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Pagbantay sa mga border sa tagsa ka mga banwa, ginumpisahan na. Samtang sa special assignments naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhopon. Ini may kang tanan sa operasyon sang tanan nga mga departamento sang LTO sa Bacolod nagapabilin nga serado. Resulta sang swab test nagapadayon. Samtang balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Basi kung matingala kamo may nalabayan kamo nga 1 ka fire truck kag iban pa nga mga fire communications nga nag-agi sa inyo sining lugar may yara nga salakyan balaw siga saksakan no sa kilid sang dingding sang 1 ka balay sa galog sa taya nag-aso lang no. Pag-aso sini, nagtawag ilayon sang bumbero, insigida nag-respond sang bumbero, kag natigayon nga mahatagan solusyon ang problema. Sa galog at toslaw ng area, amotong ginrespondihan sa ngaton sining nga mga firemen. Samtang driver and operator sang tradisyonal nga salakyan nalipay sa liwat nga pagpanugot sa ilang nga makabiyahe. Ibaloon ta na karon kay Aksyon Alvin Graba kagang lubong nga gintalana subong man nga adlaw kay Zara Alvarez ning 1 ka course-oriented group member nga ginlutang diri sa syudad sa Bacolod na talana nga igadulong sa iya sining katapusan nga palawayan didto sa syudad sang Cadiz. Samtang sa balita naman sa mga out-of-town reporters naton sa syudad sa San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, San Carlos City PNP, kag Port Police nakakumpiyansa o kung nakakonpeska sang marijuana nga ginpadala sa barko halin sa Toledo.
Otro manino nga hindi ni ma-monitora, muning kahugot na gid sang bantayanay pero makalusot pa ining marijuana, no? Ibaloon tani karon kay Aksyon Stephen Fresquito, halini kuno sa Toledo, but nga hindi ni ma-monitor sa ngaton nga mga Philippine Coast Guard dira, kagiban nga mga port police, no? Samtang sa Sagay City naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Tamon Forte, maki-update kita sa COVID-19 sa among syudad sa dili gilamang madugay. Samtang sa syudad sang Cadiz, LTO staff nga nagpositibo sa COVID-19, nagpahilot pa ang manughilot nagpositibo man. Samtang 18 pa ka mga LTO staff nagnegatibo naman sa resulta sang swab test. Igabalita ina ni Aksyon Roger Gotib sa dili lamang madugay. Samtang sa Lacarluta naman nga balita sa ibang nga bahin sang Central Negros, including ang Bago, 28 nga lalaki, 28 anyos nga lalaki, dakop sa buy-bust operation sang mga kapulisan sa syudad sang Bago. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, PhilHealth President Ricardo Morales, magasumiter na sang iya resignation. Kag-rekomendasyon sang Philippine Army nga ipaidalom sa martial law ang Sulu Province suportado sang PNP. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon sa mga kaaksyon tadira nga naga-monitor, except sa mga radio sets ninyo dira sa mga Facebook lovers ta nga naka-online, ibasahon tani karon dugay-dugay ang inyo sining nga mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining nga pagpangalagad sa mga Facebook lovers ta nga nagpadala sa inyo sining nga mga mensahe through Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining nga website kagatutok man ang aton sining nga mga kaaksyon sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kalakip man sa aton sining YouTube sa mga YouTubers ta dira, no? Sa Aksyon no Radyo Bacolod. Paki-check lang ang YouTube ta dira kay tirahon ta na dugay-dugay, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, matag tanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay matagtapila ka mga talamyawon ta sa sining mga inoras, may lang pag-monitor kay Toto Aldrin Limaco, dara sa Ninas Rose sa shopping, no? Good PM lang, paring Aldrin Limaco, no? Kagay Mrs. dara, may lang pag-monitor kay Gina Junella, may lang pag-monitor Jenna, kagay Alunan Soset, watching from Hong Kong. Thank you so much, Alunan Suset. No? Kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, Kagramil Haro. Kay Chirek, dra sa Quezon City Metro Manila, present naman si Chirek. No? Kay Eric Rojo Asiado. May lang pag-monitor sa pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kanyada, Mulasi, Gililang, no? Or Gililang ni Guro. Magsiko, dra sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Kay Yonali, may lang pag-monitor Yonali, sa regarding gali sa SAP nga nagpa-register sa NTC nga ina nga wala man gali tupa ginpaasa ninyo mga tao damo ng gahulat amo gani ng isa ka problema no NTC na I don't know kung nanong plastada sina ang DSWD gakipot man bibig nila kung maano sila no
Ay, oo. Kay Jose Pacifico, may lang nga pag-monitor, pahibalo ko, palihog ko pahibalo kay G. Margalas ang busay bago sitting ang iya sining professional driver's license ari sa mayor's office sa San Enrique. May nakakita nga nawigit. Kwaon niya lang diya sa mayor's office, pangitaon niya lang si Joseph Pacifico. Thank you so much, Joseph, professional driver's license to kuno. Dira sa kay Jemar Galas sang busay bago liog takwa sa San Enrique ang imo sining driver's license. Kay Bagwes na Bertes Syndrome, may lang pag-monitor, greet ko lang pamilya, kasag sa Sitio Paho, Barangay Cabagnaan, La Castellana, may lang pag-monitor from Dasmariñas, Cavite. Bagwes na Bertes Syndrome. Ay, pwerte. Leonila Tarosan, watching live na. Si Leonila Tarosan, Bernadette Lacson. May lang pag-monitor, Inday Bernadette Lacson. Ho? Pwerte. Kag Helen West na. Sa BMA Training Center, may lang pag-monitor Helen West na. Dara sa BMA Training Center. Kag Norlene Villaros, good noon, Aksyon Rex, sana may flight na September 1. Kay pila na ko na-cancel. 5 na stress na kayo sa Manila kay sobra nakadamo ang kaso sa COVID-19. Gani man. Kabay pa. And Valencia Kinet, salamat gid idol. Thank you so much gid, no? Valencia Kinet. Kay Lisa Monte Castro, mayong udto lang monitor ng deha. Nagapamati gid permi. Keep safe everyone. Thank you so much Lisa Monte Castro. And Melinda Aisporo, si Baby Aisporo ni sang La Carlota. Thank you so much. Kay Winnie Tablan sa Abanyo, may lang pag-monitor sa ginpanaan Moises Padilla. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor dra sa Sumag. Ernesto Rigazzo, mayong udto lang. Thank you so much gid Ernesto. Kay Maymay Fuentespina dira sa Pontevedra, may lang pamati, no? Kaghay lang da sa taga Himamaylan kag taga Pontevedra. Kay Maymay Fuentespina ang panamyaw, no? Roy Rafael or Daniel, may lang pag-monitor. Monitor lang siya sa Mindan Capiz. Sara ka da, subong sa Mindan Capiz, Roy. Grabe si mo ba? Okay. Kay Heaven, good PM lang. Kay Belen Salaw, may lang pag-monitor. Thank you so much, Belen Salaw. Kay Roth Ann Cordoba Saraga, no? Roth Ann Cordoba Saraga, may lang pag-monitor Roth, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, plus 11.51 ng aton oras, 11.51 na mga kaaksyon sa way pamagat Chibuga, pagamatamat na kung may Chibugon. Pero sa way, basi karon dugay-dugay. No? O galiyon tampag tumar sang DTX 500 capsule mga
sang lawas niya. Ay, kanami. Gagrekomendasyon sa Philippine Army nga ipidalom sa martial law ang Sulu Province suportado sang PNP. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato. Grabing imo sining costume subong imo nga attire daw. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good PM. Yes, Action Rex, mayugod to kag sa aton nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Magasumiter na sang iya resignasyon sa Malacanang si Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth President Ricardo Morales. Ginkompirmar ini mismo ni Morales ang natalana nga pag-file sa iya resignation sa isa ka interview sa Pamantalaan Nasyonal. Suno kaya Morales nga isumiter na niya ka Executive Secretary Salvador Medialdea karon nga adlaw ang iya nga resignation. Ginkompirmar man ni Morales nga mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang naghingyo sang iya resignasyon. Suno pa kay Morales nga ang iya resignasyon ang bangod sa iya nga health condition. Action Rex. Madumduman nga Daw ining ginbalatian sa kay under investigation sa tong wala pa sang investigation nga gin kuno-kuno Action Doors lumayo man ang gihon nila da. Actually damo sila nagminasakit. Oo, Action Rex. damo sila nagmalasakit kutob lang to sang nabalahuba ining kaso dira sa PhilHealth ba nagmalasakit sila dayon. Gani man. Tapos may nakuha galing Senate nga nagpaparty-party patong isa ka Vice President for ano to man sa sulod mismo sang PhilHealth nagpaparty to sa iya nagkuha pa sa babae ito may tatlo ka mga babae ito nga ginpasaot-saot pa nila ang sa PhilHealth nga national office mismo. May nakuha sa mga senador ang ining kopya but sino nag-provide sila to piho ko yang hindi tayo nga duwa nag-provide to no sila lang to ang nami lang dire nga dapat mangin seryoso man ang gobyerno ta kay di kwarta ini sang publiko mong ginestoryahan ta kag kadako sang money nga ginwaldas dira hindi lang milyon Action Rex kundi bilyones pesos Action Rex. So kabay pa nga may progress ang ining investigasyon Action Rex hindi bla kutob lang sa investigasyon lang imbestiga taga din si Morales man taga Panukoy kala hindi man taga Suman hindi man taga Handumanan basi taga Dalomduta ni siguro. Na do ni do former military man siya, di ba? Pero wala man abi Action Rex sa imo profession mo kung ano kaya ti mo kagaya. Gani man kaling kay ambot na ano niyang nagsulod sa utok yan niyang actually hindi man lang ni siya guro yang mastermind sining kuan nga ini. Actually, ginapanginwala na nila. Pero mismo si Senator Lacson, gambal naman nga enough na nabla kunuhaw ang mga tao ni gani mga ebidensya. Sobrang ng ebidensya actually nga ginapakita against sa ilan Tibalaan ta lang na. Ambal gani ni Rodney Hardal nga pasakit-sakit na sila para kaluuyan. Tuod man no. Nami ni pang dukdukon na lang ni kung kung mapamatud-an bala Action Doors. Ti amo ginano? Nga mo now, may mga sa una may mataas mga officials sa Pilipinas, di ba? Nga sa kasuhan na siya doon nagsakit o yung liog. Ay kalay. Ibo ka tangan sang laki-laki ang liog bla para hindi magdungok na lang ay naano mang klase sang ay oo. Ikabay pa Action Rex nga kaso giman ko may matuod giman mga aligasyon pag may mga ebidensya man kabay pa nga ano Action Rex Hatagan ng hustisya ang publiko ni Action Rex mo. Kwarta sang publiko. Gingarnatsan nila sa hindi magklamo. Lantawa, pila to gani ka. Hindi lang milyon, no? Bilyones 14 bilyones pesos ang ginlastra nila. Hindi nila ma-account as of today. Nag-live sila. May nagmalasakit. Sabay paunta nga dapuan kamo sang blatian na lang.
Ay, kalait. Kay kung luway ka man lang dagta na Aksyon Dorel, kita mo ng iban nga mga regional offices, sanda ya mag-live para mahatagan ligwang investigation mo. Actually, damo ito nag-leave action direct. Oo, Mga damo 15 na, no? sila kabito. Oo. Mga regional, Region 6 to do, kung man to gani, resignation mo or leave. Balaan tala ni Action Rex kung ano ang mga lakat sini. Tigaling Nga to wala iya gana investigation. si Presidente Duterte. Ha? Do wala siya gana. Ay, May kala. pandam lang sa yasta lang sa pandam. Pero siling Pero ginambala niya nag-is Morales, o resign ka na lang. tiya mo nang baligid mag-resign tapos ma-resign siya mag-ano siya. Pungko sila balay. Kag tumano ng health protocol para iwas COVID-19. Amo na ko. Correct. Mayod na. Very good. Sige. Yes. Kag sa iban pang Action Rex nga balita nasyonal, suportado ni Philippine National Police o PNP Chief General Archie Gamboa ang rekomendasyon sa nga Philippine Army nga ipaidalom sa martial law ang bugos nga probinsya sang Sulu. Ginrekomendar ini ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana matapos ang nagluntad nga duha ka pagpamomba sa Hulu, Sulu adlaw sang Lunes sadto nga Agosto 24. Tigin pahulag naman ni Gamboa ang Philippine Bomb Data Center o kon PBDC kag Crime Laboratory para mangin technical support sa ginimong investigasyon sa insidente. Ginpahayag man ni Gamboa nga hibaloon pa sang PDBC analysts kung ano nga bomb signature ang ginpalupok base sa nakuha nga forensic evidence sang crime laboratory kay iban pa nga security forces nga nagresponde sa amoya nga insidente. Patag ni Gamboa ang makuha nga bomb signature ay gakumpara sa bomb signature gikan sa isa pa ka insidente man nga yara sa PDBC database. Tiya pinaagi sini posible man nga madetermina kung ano nga grupo o kung individual ang sa likod sang amo nga pagpamomba. Samtang ma-update ko sa bugos nga records ng COVID-19 sa kalibutan. Sa karon naglambot na sa 24,058,356 ang cases diri. Ang nagkalamatay 823,510 kag ang naka-recover 16,608,067. Sa Pilipinas sa pinaka-latest as of August 25, 2020 kahapon, ang cases naton diri 197,164 kag ang deaths diri o kung nagkalamatay 3,038 kag ang naka-recover 132,396. Sa probinsya sa Negros Occidental, ang cases naton diri 994 na matapos may 28 nga nadugang kahapon kag ang Bacolod 770 cases na matapos may 15 ka mga bag-o nga na-record kahapon. Sa kabugusan, ang Western Visayas naman may 3,651 ka kaso kag 97 diri ang bag-o nga kaso kag sa out of 3,651 cases 2,043 diri ang active cases o kung aktibo nga kaso. 1,553 naman ang naka-recover matapos na may 23 ka new recoveries na record kahapon kag 55 na ang nagkalamatay matapos may isa man nga naduga nga napatay kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Ang sa Bacolod, Aksyon Doors, so ay pata-reported nga mga kaso sa call centers, no? Ang tingob. Ang tingob lang? Wala Action Rex. Dito lang isa tong nagdabalahuba to, pero doon nadula man to. Kaya wala, Pila hindi lagi pila to? na-disclose. Pila dito. Ang sa ano ganitong sa may lapit sa may NGC lang ang call center? Panasiatic. Panasiatic. Oo. Daw mo tong may isa, no? Sa nagligar, actually may mga iban pag Action Rex nga call centers nga may cases kaya may nagapadala sa mensahe sa ating mga Facebook page. Mayari naman gani, oh. Bago naman Bago ko nun na patay ni. Uy. Nga call center. Actually, may call center name ko di. Galing kay hindi taman ni mapalayag sa kanginan. Kay daw, I don't know kung may nag-segregate sinasang Wala, record actually, sa tadiri sa syudad. record sa 4 separate na Oo. 4 call centers. Do wala tadi Action Rex. Basta COVID-19 patient ka daw, ginatingob na lang na. Amuning initial kong nabato na Action Dorso. Kaluluoy maning nga mga tao, no? Amo gina. Paghalong lang, Yes, Action Rex. Follow lang gid kita sa health protocol. Oh. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato, una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Las 12:03 na nga tunoras. Nga nag-uso-uso man niyang pagkapatay, no? Dapat o ilang patay, okay lang na kung asymptomatic ka, inang ginahilanat ka, ginaubo, inang mampawan ka lang bala. Ay, pudlay kung kaisang nga daw. Ay, huuga kadulaan kita sang animo tungod sa sining COVID-19 nga animalistic nga klase sang balatian ni di niya naghalalin niya man. Di niya naghalin nga klase sang balatian eh. Tipaghalong lang sa mga kaaksyon ta dira, no? Katuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol kay karon nga adlaw daw lubong man ni Sara Alvarez mo. Ining gintero bla diri sa syudad sa Bacolod kagindalang bangkay sini didto sa syudad sang Cadiz, no? Kag drivers and operators ang tradisyonal nga mga salakyan ng mga daan na bala nalipay sa liwat nga pagpanugot sa ila sining nga biyahe. Mayara gani kita ko nga nagalabay disdalo mo ga kudug-kudug na mo ya tug daw galakat sa daw ga exercise ang salakyan mo. Galing kay basta importante nga halong gid sa mga nagamaniho daan man siya kun bago pag halong gid gago daw hindi na gid magdalagan ibutang tanang na sa panghigaro, no? Hindi na kita manginyawat pa sang pisos-pisos kay kabudlay kung kaysa. Sige, kantuan ta ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, aging kalipay sa mga nagapanag-iya sang tradisyonal nga mga salakyan matapos ginpahanugutan sa DOTR nga liwat makabiyahe ang ining mga dumaan nga mga salakyan nga nagaedad 15 anyos pataas. Sunod diri kay Secretary sang Undokog Secretary General sang United Negros Operators and Conductors nga si Diego Malacad nakabaton sang tawag si Malacad kagabi. Ano tong meaning sang undok to? United Negros Operators Center, no? Oo. Sabi ko conductors. Conductor. Na konduktor, no? Amo man sa action daan nga salakyan bala sa nga DT nga pwede pa ibiyahe. Ang DT bala nga salakyan. DT man? Ditulod. Yung mga salakyan pwede na makabiyahe. Oo. Sunod dire kaya Malacad Aksyon na Rex nakabaton siya sang tawag kagabi gikan man sa iya sining mga kaupdanan dito sa Manila nga temporaryo ginpauntat sang DOTR ang implementasyon mismo sa pagdumili sining mga salakyan o dilapidated nga mga salakyan nga makabiyahe sa Manila kaga iban pang lugar sa pungsod sang Pilipinas. Din sunod dire kaya Malacad sa karon sa totoo lang sunod kay Malacad ang sa panahon sang pandemya hindi pa na masarangan sang mga dalagko nga mga negosyante kag mga operator sa abi nga makabakal sa bag-o nga mga salakyan di pasahe nga pagkausaron sa pihak sini sunod sa iya sang tinadikdan lamang nga Hunyo kung madumduman sunod sa iya nga una ini ginumpisahan ang implementasyon sa Jeepney Modernization Program base man sa mando sa DOTR ug galing sir katabo karon bisan diin nga lugar nga ginapahanugutan man ang pagdala sang daan nga mga salakyan kay bangod wala man sang masakyan ng iban kag ang mga bag-o hindi man mabakal sa mga dalagko nga mga negosyante. Importante da nga nagadalagan siya way sa rutumbo-tumbo magdalagan bala may nakita ko kay nang gadalagan ug tumbo-tumbo yang jeep ya. Sakto to Action Rex nakitaan ko man to. Nakita mo? Oo. Ang biyahe ito do home site bala mo? Home site? May kasunod pa sa iya isa man biyahe. Nano sining kuning ginapadalagan pa ni Choy nga do tumbo-tumbong slakyan niya nano nga klase ka. Ginabutang niya sa hindi magklamo wala kay isa lang pasayro niya going to NGC. Oo, nagstorya kami na aksyon nani, ini basi bulog ng guma. Ang muna laban posible nga may bukol ang guma,
Alang-alang man na kung mga tornilyo yan ang halog, nagkalaranggas na, matyagang kung gumag ito diferensya mo. Oo, ang term namon to kagina, namin magsaot sa salakyan. No? Dutay lang kumaslamukan kay nasang ginahigop kung kapi sa dalo mo. Oo. Paglabaya. So ko namin singgatan nga, Choy, parking na ng salakyan mo, Choy, tigulang pamantong gadala to. Oo, sabi ko gani, wow, katahom lang tao, no? Daw sexy walk. Lumahamot ka lang daw mga bangiris ka man bla sa sitwasyon. Malangay nagasakay to, daw may edad man, daw pawala malang gasakay to. Oo, may ilan to actually, isa, naguntat kagina, nag-stop siya sa may Bangga Lisbo bla. Oo. Kulang tawa bla, may kayo naguntat sa parlamentay, dugay-dugay, larga na naman, 5 ha. Way giniinog bakal guro guma. Gani, no? Basing gumabla, may bukol-bukol na to blaga dampiaw. Oo, bulog na katama, abi. Oo. Kaya ginatingwaan na lang magkabiyahe. Okay man natani, sugo sang kapigaduhon, pero ti ang ginabutang mo si Talital, blang kabuhi isang pasahero na mo. na ang problema aksyon na. Insindihan na kung way gid inugbakal, ti kung way gid inugbakal, problema mo gid na, pangitaan mo na kay kabuhi na isang taong ginakarga mo yan mo. Oo, dapat ang safety sang pasahero amo nang nagapanguna. That is why kung maobserbaran man to kung tali, sang driver, actually ginlantaw naman to kaginan driver. May edad naman to action rex mo. Gani. Ikaw lantaw tabi, medyo unaha madasig-dasig kung tayo tayo lantaw tayo tsura sang driver. Upin o kung tigulang. May edad naman aksyon na Rex ang driver. That is why kagina, sabi ko, pabayin na lang, base siguro, aware man siya, base siguro magaganar na, mabakal na naya, bisan second hand lang uguma. Oo, Oo, kagina, sabi ko, daw ka sexy walk to mo. Ti bisan pa kung nagapangarkila na siyang tagiya sang jeep na, way na sa maluoy sa mga pasahero sina, or sa driver operator mismo pa. nga, panugutan niya lang magkabiyahe, bisan na muna ng tumbo-tumbo sang salakyan niya. Ni man, in fact, subong gani, damo man mga negosyante, kakalipay man, kay kunti, ang tanan nga mga dilapidated nga mga salakyan, ti mabaklan ng mga piyesa action rex. Oo, bisan paano, namata-mata na nila, bla. Oo, kay hambal man gani kagina ni Balakad, then suro sa iya, nga madamo gali sa mga negosyante man, kag kapitalista, sang mga piyesa, balasang salakyan, sa Manila kag iban pang lugar bisan gani diri sa Bacolod nga halos hindi na mabaklan inabangod man sa gina-implementar nga modernization sa mga salakyan, and that is why suro sa action na Rex nga ang mga negosyante dito sa Manila kay iban pang lugar sa Manila amo ni ang una nga nagreklamo kang naglabot sang reklamo sa DOTR bangod man sa sininga problema nga ang ila sininga negosyo halos maputo kabin pagid sa sininga pandemya nga masyado ka ang ila sininga ma-shortage lang bala ang ila sininga negosyo partikular kag batyagan sa mga iningang economic sabotage on the part sa mga negosyante man sang mga piyesa sang salakyan. Pero sa karon action Rex suno sa kay Malakad wala ya pa nauyatan eksakto o intuto ining detalye sang memorandum sang DOTR kag kung ano ang kaundan sini, pero isuno saya isa ini kadako nga bulig sa mga operators kag drivers especially nga nadulaan sang trabaho. Ari action Rex ang pahayag ni Diego Malakad. That's why i-deter anay ang full implementation sa modernization program kag i-recognize anay ang aton nga mga traditional nga mga salakyan ni sunod. Pero so far sa wala patas ang dokumento gid nga ginahuyatan, that's why ginahulat-hulat ko pa ang exact gid nga detalye para malahad sa kanginan kung ano gid ang proper nga implementation sa sini pagbalik na sang halos sa 100% sa aton traditional nga mga salakyan. Sir, ano na lang ang ginahulat sa inyong hanay sa karon, sir? May memorandum gid partikular ang DOTR nga bangod nga nabalda ang ilang belt ni bala. Wala na gid man niya kwarta ang gobyerno no para ipalulos sa 100% nga pagbakal sa moderno nga mga salakyan. That's why ibalik anay ang traditional while nga naga-recover ang industriya sang pungsod Pilipinas kay subong daw halos na mag-down gid ang ekonomiya kag industriya sang pungsod Pilipinas. That's why napilitan ang gobyerno nga i-entertainawon anay ang proposal sang gagmay nga mga operator nga traditional nga mga salakyan, including na ang aton mga auto supply nationwide no, nga nagasuporta sa adlaw-adlaw nga pangkinahanglanon sa aton salakyan. Anong reaksyon nimo bahin sini, sir? Sa subong may kalipay no kay nakita naton
nga ibalik na ang mga tradisyonal nga mga jeep. Kaya hindi lang kami ang malipay, no? Ang aton nga mga pasahero nga nagasalig sa gamay nga titian. Ilabi na mga auto supply na ito, no? Nga nagasuporta sa mga lubricant, pisas, kagiban pa yung sa ekonomiya, hindi lang niya driver ang mabuhi. Hindi lang gamay nga operator, kundi ang mga auto supply ito nga nagabaligya pisas. Malipay man sila nga tigin balik ang mga tradisyonal nga mga jeep. Kaya hindi ba na pwede nga instant i-modernize dayon nato, no? So at least hindi lang kami ang nalipay, ang mga stakeholder naton, pasahero, mga kapitalista, kagiban pa nga mga grupo naton sa transport. Aksyon na Rex ang kabahin sa nga pahayag ni Diego Malakad. By the way, Aksyon na Rex sa launa karon sa hapon, muni ang igadulong na sa katapusan. Amat-amat na siguro himos. Sa Aksyon na Rex, nag-amat-amat na himos. Nakaistorya kita kagina kay Clarissa Dagatan, ang Secretary General sa Karapatan Negros nga launa karon sa hapon, igadulong na sa katapusan nga palawayan ang bangkay ni Zara Alvarez Aksyon na Rex. Mapay isa ka Santos nga misa ang pagpatigayonon man karon sa hapon sa isa ka simbahan dira sa area sang Bangkiruhan bala Aksyon Rex sa siyudad sang Cadiz. Antes isa idulong sining karon sa nga adlaw. Dini lubong si Zara Alvarez sa Cadiz Cemetery Aksyon Rex. Okay. Dito siya ilubong. So karon ang pangabay man naton sa iya nga basi dugay-dugay makahatag man siya sang dugang pagid nga mga detalye kag impormasyon kag of course mga pictures nga kinahanglanon ta maaaraman Aksyon Rex. So amo nga balita report sang patrol. Ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras, 12:40 na mga kaaksyon. Sa iluhan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 5,000 nga target nga ipaidalom sa test sa Bacolod. Wala pa nalabot suno kay City Administrator Imang. Iti ano ning matabo ni, galing iti hambal to ni Vice Mayor, sige lang, kung pila lang da ang malabutan eh. Kaya wala man ni persahan na nga kung ikaw isa ka residente sa Bacolod nun, yung title kagid nga magpa-idalom sa test nga iniho. Kag nanong latest subong sa apilasyon ni Mayor Evilio Loradia sa bahin sang National IETF daw may response na blamo sa sining 4 kadlaw blan, 2 sa Bacolod, 2 sa Negros Occidental. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex, wala pa gid malambot as of last night, August 25, ining 5,000 ka mga Bacolod no na individual diri sa mga get Aksyon Rex nga mapaidalom sa libre nga COVID-19 RT-PCR test. Inisuno kay City Administrator Ang basiman siya pinaka-latest nga update Aksyon Rex. Sining campaign sang syudad sa brawing nga paggalista sining mga persona nga qualified nga magpaidalom sa RT-PCR test basiman sa DOH guidelines Aksyon Rex. Although nga wala din hatag ni Ma'am M or wala siya sang exact nga figures Aksyon Rex kung pilagid ang pinaka-latest bala no nga numero sang nagpalista nga subject na sa swabbing or swab test sa mabot nga Biyernes kag Sabado nga adlaw. Pero yagin confirmation Rex nga wala pa gid ambot ang kota nga 5,000 para diri sa may syudad sang Bacolod. So sunod sa iya at hindi malambot Aksyon Rex kay ongoing taman nga nagagawa ang may mga positive results wala. Like last night may duga nga positive. So ang mga close contact nila kadang ila sining mga family members kag those nga may possible exposure may include pa ni sila Aksyon Rex kay ongoing man ang pagkuha no sining document o sang contact tracing sining pinaka-latest nga mga nag-positive sa COVID-19 diri sa may syudad sa Bacolod Aksyon Rex. So sunod rin kay City Administrator Ang with regards naman sa logistics ang swabbing areas kag ang mga swab team no sang syudad nga maga-take part man sining duha ka adlaw nga massive testing ready ni Aksyon Rex wala na isang problema. Sunod rin kay City Administrator Ang. Aring tingog ni City Administrator Ang.
Na-reach na ang 5,000, Ma'am M. Last night, wala pa. Okay. Sige pa nga itong contact tracing, isang call out ng data. Oo. Ito yung mga barangay sa mga ang ato, yung mga constitutions, at doon ang may ara, kita yung kapitid, kung maka na nasa result, nag-contact tayo, dyan tulog tayo sa contact tracing. Dapat ito last night, wala pa din na kompleto, 5,000, but ginamatamat naman. Oo. May idea ka, Ma'am M, if pila na ang nakapalista or nagpa-register, Abi? Wala pa na finalize din ang list of now at this week. No? Kaya last night ako nag-update sa amon team. Wala pa kasi ang mga barangay, wala pa kompleto trending sa ilang list. Ang preparation naman with ang amon swabbers, ang amon ng mga ang mga kinanggason din namon para sa amon swabbing areas. Nakapreparado. And of course, ang prioritization ng mga effects o mga target patients naman na sinundan effects. Actually, Rex, nabatihan ng tingog ni City Administrator M. Ang update naman na sining Pilimir Bing Leonardia kay Presidente Rodrigo Duterte nga pamahimo magpadala diri no sa ning 200 ka mga medical workers nga magabulig sa campaign diri naton sa COVID-19, 30 ka mga medtech, 20 ka mga doktora, kag 150 ka mga nurses. Action Rex. Sunod diri kay City Administrator M. Ang subungad daw dito sa area sang Iloilo mag-abot hining si Environment Secretary Roy Simato. Action Rex kag ang pilapano ka mga pag-asa nga opisyal nga magabulig man assess ang sitwasyon dito sa may Iloilo. So pagka subong man nga adlaw hingagawon nila nga makatabok diri sila sa may syudad sa Bacolod kag buwasan mo ni ang scheduled meeting nila Action Rex sa mga city officials sa syudad kag Negros Occidental para i-assess ang COVID-19 situation sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Ini ang pangunahan ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Loydino suno kay City M. Ang suno siya ti amo ni silang mga team nga nag-assessment or nagbulig dito sa area sang syudad sang Cebu kag amo ni sila sa buong ang ginpadala no diri sa may Iloilo kag syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Action Rex. Suno kay City M. Ang pisa kumpilaman dira ka numero ka mga medical workers ang igapadala sang presidente diri sa may syudad di dako gidna nga bulig nga maka Action Rex nga hindi lang mabagdown no ang healthcare system kag mga hospital naton diri sa may syudad sa Bacolod. May post-Action Rex si city or si former city councilor distrito bala no sa distrito pinagatag siya sang update no sining sitwasyon sang iya utod nga si punong barangay Rosini Distrito. Action Rex kagang iya sining asawa no nga una nga na report nga COVID-19 positive kado kasubo man isang basahod. Action Rex sining post ni former councilor distrito nga karonti ang iya sining utod no ati Aras Hospital naka-sedated intubation kag under respirator. Action Rex sunod diri siya ang mga doktor natagan siya sang bulong nga for 2 days nga remdesivir kag tocilizumab no amo na siya ang antiviral kag anti-COVID drugs amo na siya ang ginpatake no kay punong barangay Rosini Distrito. Sunod diri kay duwa gid ni sila sa amo ning room diri sa ospital. Separate room ni sila Action Rex sa may diri sa may syudad. Pero si kapitan niya amo ning na-isolate gid ya. Both sila yung asawa na isolate ini sila Action Rex. Same sila nga hospital kag under observation. Kay butang diri sa Ganit may nabaton ko ding information gikan man da sa ospital dra kuno si kapitan gindala sa isa ka hulot dira kagkabay pa nga makarecover man si kapitan Rosini Distrito bla. Amo lang pangabay diri ni former councilor distrito nga ti amo pangamuyuan bangod dati ang oxygen level kuno ni Cap Distrito malubo sa gihapon pero nagalaom sa Action Rex nagapangamuyo man nga mag-improve ini or magtaas sa subong nga adlaw. So ang iyang asawa si Roan J Distrito si man nga hospital Action Rex kag dati na hopefully no padayon nga maka-recover kag maka-survive sining COVID-19. Di diri sila sa Corazon Locsin gindala Action Del no? So
Action Rex wala sang direct information nga dila sa Corazon Docsin, pero nagpasalamat diri si former Councilor Distrito kay Dr. Julius Drilon kag iban man nga mga hospital Action Rex like ining Bacolod Adventist Medical Center, ang South General Hospital ginpasalamatan niya man kag amo na ti sa karon ti under observation kag nagahope lang nga mag-improve ang sining condition Action Rex. Kabay pa kay ang taga Barangay Singkang Airport nagalaom gid ning mangin madasig lang pagka-recover ni Kapitan Distrito kag makabalik sa pagkalagad sa barangay niya dra sa Barangay Singkang Airport, Aksyon-Dale. Kaya nga ambal ni former Councilor Distrito Action Rex kuno siya luya gid ni Caprosini nga mangin transparent kag bukasa ang sining status or condition Action Rex. So nga tiya mo na si former Councilor Distrito amo na nagahatag sang update o sa mala ang social ito importante man nga mabalaan man sang mga kaupod niya nga mga barangay officials kag mga kasimaryo man sa Singkang Airport kung anong status siya gidla. Correct, Action Rex. Hopefully, maka-recover Action-Dale ang oxygen level ni Kapitan Distrito. Update, balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-Action. By the way, ano ning palayag nga daw aprobado na sang National Interagency Task Force ang apelasyon to? Ang Balita City Administrator ang Action Rex pati amo na siya ang iyan niya ka provincial government. So iya man nga ginapaabot nga prubahan gid man since dakoy ning Bulig ning mass testing Action Rex dito sa may syudad sa Bacolod. So ang syudad yati masupport lang niya ang LGU sa Bacolod City sa pero wala pa sang formal nga komunikasyon, no? Action Rex ang syudad sa Bacolod. Pero expected today nga magwa ng komunikasyon kay ti Miyerkules, Huwebes, pagka Biyernes ma-start na Bacolod ang mauna mo, Biyernes and Sabado. Diri ang Bacolod hatagan taman sang chance ang Bacolod kung anong himuon sang ultimong tao ti hambal nila lockdown. May mga time out weekend nga mga term nanong himuon sang tao na di Aksyon-Dale mga ultimo nga tao nagapakadto pagari kada adlaw kung magwas na sa ila pulian. Action Rex. Kaya actually ang ginahulat sa karon ining executive order ni Mayor Bing Leonardia regarding sining lockdown. So since kahapon nga daw ginatagan siya sang emergency authorities ang sanggunang panglungsod no ang ordinance bilang nagatag siya sang poder nga magpagawa sa mga EO para sa dugang nga mga protokolo. So gina-expect ni City Administrator Amang nga today or tomorrow magwa ng executive order para magiyahan Action Rex. Kaya actually wala na kitaan no ni City Adam ang draft sining executive order regarding sa lockdown sa Biyernes kag Sabado nga adlaw. Ay tumadun na kay kun lockdown ang term ta Aksyon-Dale meaning why gid tao giose? Wala sang public transportation. Wala public transportation. Kaya wala gid sang gios except sa mga essential guro nga magagios bla. Ina mga entitled nga mga giho kung tion nga may lockdown. Except sa mga essential workers, sa mga frontliners, actually, sa gining mga persona sa swab testing. Sila hindi ang magapadulong sa mga testing. Mayo man kung mabisuhan ta mas temprano mga tao Aksyon-Dale. Hopefully, karon or kapuligong isagab ina nagagawa ang mga EO ni Mary King. So, check natin later Action Rex ang update para at least kita mo nagapamangkot kung ano ang mga sitwasyon sa Biyernes kag Sabado nga adlaw. Amuman sa Domingo kag sa Lunes nga adlaw. Mga update ang balita gikan sa Bacolod City Action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang Joy 1050 Pack hanggang kinsena swak. Sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ginapaabot na lang nato anong matabo diri sa Biyernes kag Sabado.
may giosayhan ang tawo o kung wala, no? Para isa na lang makapagwa mas early ang aton sining syudad kay daw piho naman ni kon lantawon ta kag analisahon tang statement ni Provincial Consultant Alfredo Binetes ngang time out weekend ang ginhatagan na sang tinion nga magkapatigayon sa mass testing ang Bacolod kag Negros Occidental sa palabuton nga August 28 to 31 nga gin-approve na sang COVID-19 Interagency Task Force for Management and Emerging Infectious Diseases mga kaaksyon. Lantawon tani kon within this day o kung buwas nga adlaw magkapagwa na. Pero ti ang aton diri nga mga kaaksyon nga mga na parte ni sir sining mga lugar Bacolod, Silay, Talisay, Murcia and Bago magpreparar na, no? Kay ti laban-laban na ni siguro ti mas testing hibaloon tani mga kaaksyon ang dugang sining senaryo kung ano ang matabo sa apat ka adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Aksyon Marlon Hinovia sa Iluhan Tanay gikan sa Kapitolyo Provincial. Angot sini kag tuboso nagumpisa na sa pagpanagtag food pack sa ila mga residente nga maapektuhan sang lockdown sa apat ka mga syudad kag munisipalidad. Paano ning tuboso ni mapanagtag sila food pack sa taga Murcia, taga Bago, taga Silay kag Talisay? Tumayo man nga balita nino pero ti ilang taon tanay kung anong kaundan sining ipanagtag sang tubuso nga mga food packs kuno. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, umpisa sa mga adlaw, madabo-dabo na nga mga relief goods o kung food packs kagina lakipan sang bugas kaga sardinas. Ang napanagtag sang lokal nga pangalohan sang banwasang tubuso. Hindi niya may mga ulod kag may mga sapat-sapat nga bugas? Plus, mayo niya nga bugas kag sardinas. May nabasahan ko di nga padala sa aton blang nga group chat to. Kay reklamo kay ang ginpadala nga bugas syado ka ay nano man nga bugas ni man kag mga dilatas no man expired na kuno. May mga info magitang Aksyon Rex nga nabaton angot sina nga gakatabo kuno sa iban nga lugar. Nga ang pagpatiya sang local government class A nga bugas ay ila sergin padala gabot kuno sa barangay Aksyon Rex gina ilisan niya sang hindi mayo. Amo na ang mga aligasyon. Pero masahon ko lang dire ang isa sa mga nabasahan ta kag ginpost niya sa Facebook ya. Salamat sa mga opisyal sang barangay Mandalagan sa pagpadala sang inyo ayuda nga bugas nga may madamo nga kuto. Tani may dala na sulod ano matsyag ninyo sa amon sapat abilang tawan ninyo ang bugas ninyo mga netizens kamo abi maglantaw sini ang noodles manog expire titilawin ninyo abi nga mga opisyal kamo magkaon abi sini kung namit man. Taga barangay Mandalagan ning nag-post sini kaging pakita ya ang bugas nano ning daw kadamo man isang itom-itom ni daw ulod daw kuto-kuto nano ni man Aksyon Mar. Iyan Aksyon Rex siguro sang mga nagapanagtagit bala kay may araman iban nga nasuguan lang bala dason why nila ma-check nga ngunod dili sang sako di mayo nga sahi na sang bugas kon dugay na bala. Ini ang senaryo sa banwasang tubuso. Personal gini Aksyon Rex ya nga ginhatag sa mga kinatawag nga tubusenyos. Mga residente ini sa banwasang tubuso nga nagaobra sa Bacolod, Talisay, Bago, Silay kag banwasang Murcia posible mapektuhan sang iga-implementar nga lockdown. Ang post una sang lokal nga panguluhan sa Tubuso, labi ni sa kay Mayor Richard Hugo, una sila nga nagpabalo Aksyon Rex pagi sila sa nga Facebook page. Sinuman nga mga taga-banwasang Tubuso nga hindi pala makapuli kag maaptan sang lockdown.
pagkaangot sa amo sa ring telephone number, mayara sila sa cellphone number in post action Rex kaya mayara man sa persona nga dapat pakigangutan. Siyempre mala action Rex, hindi man mabudlay para sa mga taga Banwa Santo Boso hambal ni Mayor Hoko ay mayara man lang action Rex siya pagpresentar sang ID. May ID ka lang imo sa ring address sa Banwa Santo Boso, kadto ko sa amo sa ring lugar, pero sabi sa mga adlaw ang lugar nga ila sa action Rex nga ginapunduhan, balikin punduhan sa salakyan puno nga mga food packs kag relief goods dira sa area sang provincial capital, sa unhan dira sa provincial capital. Matalon sa man lang kay base ato sa nga pag interview sa kaya Mayor Hauhoko mga agaras 9 kaya na nag-umpisang pagtaganay mo sa damo-damo ng ila sa nga nahatagan. Hindi lamang ni Aksyon Rex sa mga tubusenyos nga ari diri sa Bacolod, pero kalabanan gid ara sa Bacolod kay hambal ni Hauhoko ang kalabanan nga nagbaton Aksyon Rex ining mga naga-operabla diri sa Bacolod kag naga-board lamang. Nagbaton sila ang una gani nga kuan o una gani nga plano pulo ka kilo sang bugas kada household. Pero sa uli si Aksyon Rex maskin pagkamaayo ni Mayor Hoko nga himuon 5 ka kilo nga bugas kada isa kada residente sang Banwa sang Tubuso plus may pa nga sardinas. Ano si Mayor Richard Hoko? For the past few days, may in-post kami sa Facebook na ila tawagan. Register na sila para tayo yun na dayon ang pag-distribute today. No? Gagkina alas 9, kasugod naman distribute. Amon lang ginakuan nga magamit sila face shield, face mask, social distancing ta. No? Amon man lang sina isa pangaman kung ano manggid ang programa sa timeout, at least kung ara man sila, may ara man sila kanon. Actually, kaya amon plano man totally is tag 10 kilos per household, but what we did is tag 5 kilos per individual amon ginhatag karon kay may ara man gud ni mostly no ara sa boarding house, panrabaho sa Bacolod, so at least may ara man sila nga magkuan kay nakita ko gani nga ang damo nga katrabaho sa Bacolod no nga taga-amon sang una sa 15 dias damo pa sila adlaw nga gintrabahoan, subong daw gina 5 days na nagani sila, so maluoy man kita para nga hindi man taman ma-expose man ang amon nga mga frontliners no. Ginsabot namon nga sa may vicinity sa may Capitol Lagoon, da kami mahulat sa ila kag ila kwaon to ang ila food packs. Sige Aksyon Rex no until sa Webes ang paghatag sang relief goods sa mga tubusenyos. Ang Don Salvador Benedicto may kaangay man si Aksyon Rex nga plano. Hibalon talang karon kay tinguan tang malapot man si Mayor Marcelin de la Cruz kung para nakaumpisa naman sila sa panagtag sa mga Salvadorians nga apektado sa lockdown sa ring 4 ka mga syudad kag isa ka Banwa umpisa Biyernes. Inang report Aksyon Rex nga pag-approve no sa NIATF sa time out weekend, bali verbal approval na siya, bali why pa na sang official nga papel gidla final nga approve na gid, pero di laban-laban man Aksyon Rex nga mo na ang matabo kaya manti ang nagpalihag sila no less than provincial consultant former Congressman Albi Benitez nga amo ang una man nga nagpropose ko nagduso sa nga weekend time out o time out weekend. Ang matabo pananglit nga mapagwa in Aksyon Rex ang resolution sa nga NIATF mapagwa man o mag-issue man sa executive order Governor Bong Lacson. Laban-laban Aksyon Rex kay man was nga adlaw si Governor Bong Lacson may special nga anunsyo, magatubang siya sa makatapos sa media buwas aga. Tiya mo na sa ang pinaka-agenda gid ining time out weekend. Ang kaaksunugikan sa Kapitolyo Aksyon Marlo Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon sa iluwanta si Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments Operations sang tanan nga mga departamento sang LTO sa Bacolod nagapabilin nga sirado ho. Resulta sang swab test nagapadayon. Yaring kaudan sa report. Upod na kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Wala pa sa aksyon sang eksakto gimlapit sa akon sa magabukas ang operasyon sang tanang departamento sang LTO diri sa sudad sang Bacolod umpisa ini nga iwat ngagin paidalom sa lockdown sa atong tinalikdan nga adlaw matapos atong isa na ka-empleyado nga nagalin dito sa Cadiz nga nag-positibo kag gin-transfer diri sa Bacolod LTO District Office. Sunod kay Mr. Yoben Tampos, although halos tanan sila, napaidalom na sa swab test. Galing mga result subong way pagin officially nga nabaton sila. Pero sa Friday, ang plano sa LTO Bacolod nga magpatigayon liwat sang disinfection dira sa area sang ila taratapan. Ang isa lang rin na gusto niya ipahibro kapin pagid sa mga nag-proseso sa idalom sa iyang opisina na sa masarakan nga hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo mag-worry kapin pagit ang malaplakan na ending 6, 7, and 8 kay until September 30 ang inyong pagproseso kag sumungan wala ina sa nga pinalidad. Now, ang latest update sa mga miyembro o empleyado sa LTO wagid man so far sa iya sa dinabaton nga reporting gikan siya mga kauptanan nga may ara sa naglain abing pamatyag o kung naglain ang kondisyon after sang swab test nga ginapatigayon sa ila. Yari ang napalayag ni Mr. Ruben Tampos, ang District Office Head sa LTO sa Bacolod. Daulat kami sa result no, sang amon nga swab test sa Provincial Health Office. No, that was conducted last August 24. Then, after siguro sang result, if ever man mag-negative ang tanan, then we will reopen by next week. Tentative namon kung okay man ang tanang result ng negative, by September 1 siguro ma-open kami. May individual kami monitoring sa namon mga personnel sa BCDO, no, sa district. Okay man ang reporting nila, okay man, bisan gani ang amon to nga bago nga na-transfer diri sa amon, ginamonitor namon, okay man ang kondisyon niya, no? Na-isolate na siya, na-lockdown man balaya, wala man sing symptoms or whatever nga mga ginabatyag sa subong. Ang mga aksyon special nila sa napalayag Minister Ruben Tampos, nag-expect sila naman yung nabalasig ang pagpagawa sa mga resulta para man dahil naman madesisyonan kung saan o magabalik ka ang operasyon diri sa Bacolod City. Nag-include niya ang pagsira sa kagpapaundat sa operation sa opisina diri sa Robinson kag ang mga nag-duty sa idalom sang enforcement unit sang LTO. Ang kaaksyon niya, Aksyon Art Tayhupon na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod o kung sa Special Assignments and Research Team. Budlay, no? Kadamo sa mga kilalang mga personalidad ang ginbawian sang kabuhi mga kaaksyon, no? Gina-check naton kay ining sang agalang si Archbishop Oscar Cruz ang nagtaliwan mga alas 6:45 sang kaina sang aga sa Cardinal Santos Hospital, no? Ini siyang information gin-post mismo sa Facebook page ni Bishop Gerald Alminasa sang San Carlos, Diocese of San Carlos, mga kaaksyon, no? Ay, pwerte. Sige, daligid lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta, magmighty silang kita. Kulang balang imo siningarawas sang vitamin C.
Malakay Finance Corporation. Sige, daligid lang mga kaksyon ha. Standbyan ay manumbalik kita sa dirigilamang madugay plus ang inyo sining mga greetings. Matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita sa dirigilamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang. Mayo lang pag-monitor kay Richel Aguarense, no? Richel Aguarense. And sa kay Samuel Armita, may lang pag-monitor. Kay Sir Edwin Pinida, good PM lang, no? Kag Alunan Suset. Okay. Rodney Harder. Grabe man ang bal ni Alunan Suset gayuhom ka lang niya tani madayunan na lang. Corey Vidaha watching from Kuwait, no? Samuel kay Momo Moises may lang pag-monitor. Kay Dennis Richard Tiboroma ang gani man. Buyong man ni si Dennis Richard Tiboroma lang grabing attire niya. Aksyon Rex daw si Cory Aquino. Si Aksyon Dorel guro to. Kay Hosin Loksin may lang pag-monitor. Hosin Loksin Aksyon Rex mayong udto mangkot kami tani. Mangkot ko tani kon 4 days gid lockdown ang Bacolod or may schedule ang mass testing mangkot lang gid. Salamat gid. 4 lang actually sa Bacolod kag 2 sa Bacolod. Amuning sa Negros Occidental duha man Silay, Talisay, Murcia and Bago. Plus ang Bacolod duha man kadlaw, no? Biyernes kag Sabado, no? Lunila Tarosan may lang pag-monitor kay Vincent Herbolario, may lang pag-monitor sa Takuling kay Rizel Only Hi Sir Rex, tani matapos ng pandemic para kalakat man ko gani man. Andales Rondes Rodora dara sa Aning Panukoy may lang pag-monitor Vininia Ortizo, no? May lang pag-monitor Virginia Orteso. Kay Gian Resisio may lang pag-monitor kay Winnie Tablan sa Banyo dara sa ginparaan Moises Padilla. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda sa Celine Homes may lang pag-monitor. Tomas Bronyola sa Barangay 32 Libertad may lang pag-monitor. Kay Terol Dizon Jane Marie may lang pag-monitor watching from Canlaon City. Greet lang si Nanay Iling Permigid siya gapamati. Thank you so much sa Terol Dizon Jane Marie, no? Kay Sinaida Tumayan may lang pag-monitor dira sa Barangay Handumanan Bakjuda Association Drivers and Operators Board member Sinaida Tumayan. Yes sir, grabe halos mga drivers iban di wala na benepisyo sini hambal ni SAP ni gani man. Obligado April Ann Jimenez may lang pag-monitor. Tamiya lang si Papaya Mikmik kag Mama Nining kag sa mga utodya watching from Makati. Thank you so much obligado April Ann Jimenez. Kay Mark Joman Singkilio Nochete
Monitor kami di Aksyon Rex sa San Enrique. Thank you so much, good Mark. No? Kay Aileen Snoopy sa Sidor Villacora. Thank you so much, good from Tarlac, Aileen. And Bay Aldas, may lang pag-monitor sa Puente Villa. Kay Ming Galiho Gapis, good afternoon lang dra sa Barangay Santa Rosa, Morsia. Gapamati sila sa Transistor Radio kag sa live man sa Facebook. Ay perti. Si Ming Galiego Gapis, kay Gina Junila, may lang pag-monitor kay Cathy Bear kag kay Remark Lamayo sa San Jose Mindoro. May lang pag-monitor. And Melchor Baroca Rumbines dira sa Hinubaan. Ronnie Mananghaya, may lang pag-monitor. Halonggid Bacolod, medyo mabagsik yata ang strain sang virus nga nag-infect dira. No? Gani na. Miriam Bilyesa Binuman dira sa Laginlan, may lang pag-monitor. Jerry Hiroy, Gayanilo Lim, no? Dira sa Ilog, may lang pag-monitor. Vincent Helbulario, dara sa Takuling, may lang pag-pamati. Cherek, good PM lang. Kag Sarifi Ronquillo, dara sa birthday ka bata, yagali subungo, si Daday Ronquillo. May lang pag-monitor. Kay Ariel Kabatak, JR Mainit Rihon, Marivic Alison Padernilla. Marivic Alison Padernilla sa Pontevedra Public Market. Kay Jocelyn Alerta, Cordero Hilang, may lang pag-monitor sa Bago City. No? Kay Andro Huilar, may lang pag-monitor, Andro Huilar. Sige, ang iba naman nga, way mabasan, pagkaroon ta ini, mga kaaksyon sa aton sining nga pagpanumbalik. Standby! Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable at pagbalita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon 12:55. This time check is brought to you by ACM. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras 12:56 na mga kaaksyon. Kadtuan ta ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pagbantay sa mga borders sa tagsa ka Banwa ginumpisahan na sang kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginumpisa na sa mga kapulisan sa idalon sa Negros Occidental Provincial Police Office ang pagbantay sa mga borders o kuna border controls diri sa Negros Occidental. Kasunod ini sang apat man kaadlaw nga plano mas swab testing sa diin 5,000 ka mga tawo gikan sa syudad sang Bago, Talisay, Silay, nalaki pa ng banwasang Murcia, ingiga pa idalong man sa mass testing sa COVID-19. Sunod diri kay Negros Occidental Provincial Police Office, Public Information Officer nga si Police Major Edison Garcia. Apat gid lamang ka probinsya ang hugot nga pagabantayan kasunod ini isang una nga ginapagawa sang provincial government. Apat ka probinsya to? Apat ka lugar sa probinsya. Okay. Oo. Kay umpisa diri August 28 to 31 Action Rex mo. Nawadugang pagida diri ni Garcia nga ongoing man ang assessment mismo sang ila sini nga hanay paagi man sa coordinating conference subong actually subong adlaw halin kagina sang aga tubtub karon. Una, number 1 sunod sa ilang mga borders na pahamtang sa Talisay, sa Silay, Bago kag sa Murcia. Ang mga border control man nga nagaangot man sa oriental kag ang occidental side, and plus ang border man along Bacolod sa piyak sini nga sa August 28 kag 29 diri man sa Bacolod pagaywaton ining 5,000 pagid nga mga mass testing. Dugang pagida diri ni Garcia kung matalupang man sa mga pumuluyo abi sa mga pasahero sa mga probinsya o kon sa Banwa kag syudad within sa province, madamo man nga mga pulis like police, mga iban nga mga ahensya nga nagabantay abi sa border along Kabankalan, may ara sa Binalbagan, kung sa norte may ara Tubuso, Cadiz kag iban pa, inakabahin sa pagpanghanda sang tagsa ka mga local government units bangod man sa inasud-asud nga mga resulta kung nag-positive nga COVID.
Kag kung may ara gid man checkpoint, kag kung iban ginapapanaog ang iban nga mga pasahero abi manaog, ginausisa kag ginalista pa o galista pa sa pangalan, inakabahin man sang contact tracing as to sa diin ina nga barangay makadto kag pila ka adlaw ang ila sini nga interaction na Rex, pero hindi nagakahulugan nga suno siya nga gin-lockdown ang isa ka lugar sa baylo, kabahin lamang ini sang health protocol sa tagsa ka mga banwa kag syudad nga wala man sakop abi nga ipaidalom sa lockdown. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Major Garcia. We are trying to create an intervention bagay doon sa rising ng COVID cases, kung ano ba yung pwede nating maging intervention para hindi magsigisaka. So currently we are coordinating conference para mapag-aralan natin yung mga restriction doon sa mga borders, not only coming from Negros Oriental but coming from Bacolod City. Nakita natin nagasaka din ang ating mga kaso. So at the same time, of course, hindi rin natin pwede na stricto na makaabala tayo sa mga commuters or sa mga gaagi dira sa ato mga highways. Kaya tinitingnan natin kung paano ba natin gawin yun na hindi nakaabala, but we are strictly enforcing our border control. Sir, yung time out weekend naton ang tanan ni mga banwa magabantay man sa ila sinitag sa kay. Actually, yung nakapokus lang tayo diyan is with Metro Bacolod area, no? Silay, Talisay, Morsiaan, Bago City. Kasi yun man talaga yung kasama doon sa time out weekend or 5,000 na itest coming from those local government units. So that is why our profession is based on sa apat na yun ng mga LGU sa ating province. Although nakikita rin natin na yung mga other LGUs nag-prepare na rin sila, no? O parang bantay, kanya-kanyang bantay na Balakson Alvin sa ato yung mga ugsaran. Yun ang ginagawa ng ating mga LGU. But as of the moment, we are focusing on doon po sa apat na mga siyudad, tatlong siyudad, isa ka Banwa sa province. Aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni Police Major Garcia. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang nukpo kadtuanta ang Bacolod City Police Office, on standby man si Aksyon Eric Magbanwa. Subo maniho kay preso nga gindakop sang Piligya nga na-detain sa Police Station 3 nagpositibo sa COVID-19. Preso ginsaylo na sa quarantine facility sa Barangay Tangog. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes! Aksyon Rex Cantong. Ayo di purma. Bisa na nga COVID ni do. Sige lang Tiyo mo kinaya. Sige yun tani. Kaya kung hindi magsigi, patay ta. Alaban Patay ta sa gutom. Patay ka pa sa huya. Ayo di purma. Kagpatay ka pa sa wala kwarta. Laban. Dapat hindi kayo magpatay-patay subong. Correct, Aksyon. Kaya hindi man maghuya-huya subong. Correct lang nga buhi-buhi ka, no? Laban. Amor sang tirada, no? Kita na. Kapsa! Ayo di purma. Kawadyo, Fred! Where are you now? Ari lang sa pangigaron. Ayo di purma. Amo na sang tirada. Kaya po grabe ang singkal sa init subong. Grabe no. Lintari kapon ng singkal sang init nga porte. Gani man, hati mayo man ito way gaulan, Pati sa sulod balay mo nung ginagaang kay mo yan. Hindi Baka bulig-bulig ni sa COVID. Ibla kontra sa COVID, init, no? Buta? Init. Ate ko magamuna, mainit na lang tatangan. Mapainit na lang. Purma. Mabula na lang taga sa init, no? Parang ang COVID hindi makapenetrate sa ato sa Rex, no? Pwede gid. Mo nang tirada, no? Grabe.
Grabe ang singkaw sa init, Grabe, no? Batsagit, katulog ka ng balahas ko diyo. Kay Porti ang singkaw sa init, no? Si Parinono, kada sa init, no? Doon sa pabatsyag, subong na. Oo, kaya iti daw mainit ang panahon eh. Silong-silong sa siguro. Si pare Toto Manuel Koda sa sila may hapon na. Oo. Kapamatig isa sa Box Rex. Ayos. Thank you, Gid. Oo, daw kompleto ng adlaw niya eh. Basta ang BBB, no? Nagara si Aksyon Rex, si Aksyon Rex, no? Di wag kita na Sir Manuel. Ang face mask, ipadala ko lang da. Okay. No? Face mask nga may buho-buho, no? Buho-buho. Okay daw na why na tungakon mo. Ay, galaway rin tangi mo? Why? Dito na kanto, Tigin, nabuhay ko nga pagkatapos eh. Alang-alang na. Hindi pala minute ko to. Ay, gali. Kaginabuhi mo gali. Oo. Sige lang kay... Mo gitago mo pa, Gin souvenir, kuya. Ayun, di purma. Hindi mo. Palaminate ko, Aksyon Rex. Kaya para souvenir kay Mr. Manuel ko, no? May mahayong kabubuton, no? Gani. Pwede Amo na ang tirada, no? Si Primo magbanwa, basta da? Si Parimark. Oo, Parimark, si Primo magbanwa da, Mark. Isa ka pabatsyag sa akon, Oo, subong. pabatsyag ka Parimark kasi Parex na wala ito bukaso. Ang ginpautang to gani daw, wala pa. Why pa ka? Kabutwa. Ayun, di purma. Basi ko na rumos to tana. Ayun, mo ginang pangabuhi. That's life, Aksyon Rex nila. Importante nga buhi lang kita, no? Laban eh. Kag hindi lang kita matapikan COVID, no? Para makasikat-sikat kita. Para man si Kapchat, kasi kagawa chupred. Parin, tidogod na kitas na, no? Laban. Sa nga itong sininga mga matag-adlaw. Ayun, di purma. Matag-adlaw, gida. Nga pag sinalayo, no? Laban. Ang tirada, Aksyon Rex, no? Ang balita ta. Sige. Parte sa duwa ka preso, tigin kwa na ni. Actually, duwa lang ni sila mo. Ang ina-transfer na sa quarantine facilities. Duwa lang ni sila sa presuan? Duwa lang ni sila ng positive sa COVID test. Duwa gid ni sila galing positive? Duwa gid sila positive ni sa COVID test. Nga ginimo ni sa ila, ang duwa ni ginsaylo na sa may... Paano ni sila na kuaan man? Actually, sila ni ang naglatong sa taga-pidiya to ba? Una to blang nagpositive to. Okay. Na sila ni nga duha ang nagalaton. Pagka-positive to sang pidiya, posible ging kuaan man ni sila swab test. Oo, gisunod ni sila. Ay, positive sila tanang nga duha. At amo to nga gindala ini sila ni Police Captain Richard Parito, ang hepe sa Station Number 3 sa quarantine facility sa Midil dira sa Barangay Tangob. So bali nag-upo to sila sang taga-pidiya nga nagpositive man sa unang swab test Aksyon Rex. Tisiling ni Police Captain Richard Parito, ining duhagin transfer yan eh. Pero at least bisan paano, as a broadcast time, kapasalamat sa katido wala man sang pulis niya nga nagabatsyag sa sintomas sang COVID-19. Pisa nga positive ining duha ka preso nga gindakop sang taga-pidiya sa operasyon nila dira sa bypass sa may area sang Barangay Banago, Aksyon Rex. Isiling ni Captain Richard Parito, gahulat siya sang desisyon sang higher command sang PNP sa Bacolod City Police Office kag sa City Health Office. Di-congest anay dang kuan gin ano na gani? Ara na kahapon sa hapon. Ang station 3 disinfect ang bilog ang bilog police station. Station 3 gin disinfect Aksyon Rex. Para nga magpalagyot ang mga kagagagada sang COVID. Kay budlay na ba si balang aran nga pa sa lipod asla? Na mo na lang tirada. Actually, that's why nga nagpa-disinfect kahapon sa hapon si Captain Parito bilang taken action niya. Pero ginaulat ang desisyon sa PCPO kag sa City Health Office kung ipainalom sa swab test atong mga naka-duty at a time sang magdakop ang pidiya sang duha ka mga persona nga ginbypass nila dira sa area sang Barangay Banago. Action taken naman ang ginimo kung ipa-disinfect na ito ng bilog na building ng police station 3. Okay, so dahil nakabalo naman niyang fire reporters namon kaga ang sinso. So, gaulat mga kami sa ilang
another action or whatever na action nila diri. So in other words, sir, mo lang kaya lang kung plano sang CHO o sa Air Command, i-diri pa swab test ka mo tananda or duty na sinama na daw captain na ba? Oh yes sir, posibleng siguro base po nang nakustong pagod like sa mga dealer namon. Pero dira sa buong sir, sa ganang-interview, sir, wala pang ginman dira sa mga kapulsa na to the Station 3 nga daw may mga symptoms ang COVID-19 as of now, as of broadcast time, Captain? Yes, sa kaluoy ka mga Diyos na wala man sang mga symptomatic na nakita naton or napatagan sa mga kapulisan dire or tao naton dire sa Police Station 3. Siguro. Aksyon Rex po sa palayagan ni Police Captain Richard Parito, ang hepe sa station number 3. Pasalamat siya nga daw wala man siyang pulisya nga nakabatsya ka daw nagapangatsin, nagaupo, nagailanat. So pasalamat siya. Pero amo kabay pa nga luwas lang da sila tanan sa Station 3 sa sining bakterya bla. Gani kaya kabudlay nga makuha naman mablangkuhan naman da ka pulis sa station number 3. Kaya kung mga imo mo duman to, itong 33 gani, may ito nag-negative to. Pero tiyari naman, pero ginalata lang ni Captain Paharitan si Sosang BCPO headquarters kasi City Health kung ipadalom ang atong pulis nga naka-duty at the time nga nag-positive ang taga-PDEA kag taga-station number 3 nga mga dua ka priso nga ila sini nag-swab test ka naging positibo ang iya sini nga resulta. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pangunang report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ayos, salamat gid. Standby anay sa mga out-of-town reporters ta kay tirahon ta dugay-dugay ang mga balita sa aton sining nga mga out-of-town reporters, no? Hindi di makita sa akon nito. Ulit ta bito sa imo da kung narada siya. Ari nang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig ayos, sige, kantuan tanay ng mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters out of town. Tirahon tanan ni, daway gidi gagwa sa akon, ano ni tabo di sa akon man. Sige, pakaronan lang na dahil nagorosimo. Tirahon tanay balita gikan sa kay Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa kapulisano sa siyudad sang San Carlos kag Port Police nakakonfiska sa marijuana nga ginpadala sa barko halin sa Toledo City. Sa detalye sini upod kay Aksyon 7 Presquito. Aksyon 7. Isa ka apprehension tabo diri sa aton susunod sa San Carlos ang aton nga Philippine Ports Authority kag ang aton Port Police yung aton San Carlos sa PNP
sa diin isa ka shipment siyang ginatuuhan nga may inot ini nga marijuana nga ginpadala lamang ini sa isa ka ro-ro vessel diri mismo sa puerto sa San Carlos. Natabuha ka mo nga apprehension sa ato mga PPA personnel kag sa ato San Carlos PNP mga about 7:30 kagabi diri mismo sa pantalan sa San Carlos kag pinagiman sa pagpanguna ni sa ato nga police officer 1 nga si Noli Barina kag ang ato nga San Carlos PNP pinagiman sa pagpanguna ni Police Major Mike Angelo Hongko na tigayon no nga makuha o ma-intercept ini isa ka plastic transparent nga nakaputos ini sa isa ka package kag na butangan ini o na ginpacking butangan ini sa packaging tape kag may uno ini na mga uga no o kung dried fish kag isa pinagi sa sniffing dog sa ating Philippine Coast Guard na tigayon no nga sa sulod sa ining mga uga nga naputos may ara mismo nga unod ini nga ginuldahan nga ini nga mga marijuana leaves nga may kapin no sa isa ka kilo ang kabugaton sa sining marijuana nga naka-influence sa sining mga uga o kung dried fish kani may ara ini mga pangalan nga bilang sa sender Aksyon Rex nga ginapangalanan nga sabihin nga alin ini sa Toledo City, Cebu pakadto ini diri sa siyudad sa San Carlos nga nakapangalan sa certain Jimboy Nyanya nga mo ini ang nagpadala o sender sa sining package kag ang konsa ini naman nga may pangalan ini nga si Kesley Martinez kag may ari ini siya nga cellphone number pa nga nakabutang sa among package. So gani karon gin-turnover sa Philippine Ports Authority karon ang ining package kami unod sa marijuana leaves mismo sa aton katapos sa San Carlos PNP para pag-imbestigahan ini kag kon makilala ini mismo ang consignee kag ining sender sa mga package sa gipadala kay apini sa ro-ro vessel diri sa siyudad sa San Carlos. Ngani magapangatubang ini sila sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gani nag-report ang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini sa Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen, kadtuanta si Aksyon Tamon Forte, gikan sa Dakban Wasang Sagay. Maki-update kita na sa COVID-19 sa among syudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Tamon Forte. Aksyon Tam. Yes, sa Aksyon Rex, COVID-19 update, siyudad ng Sagay. Sa subong Aksyon Rex, may ara na konfirmado na 64. Pinaglangadlaw, may ara 62, madugangan 2. Nagiging 64 na Aksyon Rex na aktibo 23. Kag ang nakarecover, may ara na 41 na Aksyon Rex. Kag sa gapon ang POA mo, nagpaas man, nagiging 227 na. Nagliligan na mga naglaw, 119 siya, pero nadugangan Aksyon Rex ang POA. Ika-63, 24 anyos, babae sa barangay Malubon, kag asymptomatic, kag din swab test ini siya Aksyon Rex, sang pizza 20, kag nagwa ang resulta RT-PCR test sang pizza 23 positibo, kag ang ika-64 38 anyos lalaki taga barangay Old Sagay asymptomatic din swab test sang pizza 22 kag sang pizza 23 ang RT-PCR test kag sa pizza 25 nagwa ang resulta positive kag subong ining dua Aksyon Rex ara na subong sa isolation room sa mga quarantine facilities na nabase diri sa siyudad sang Sagay. COVID-19 update dito diri sa siyudad sang Sagay, Aksyon Tamon 14 report. Una sa ulitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte. Matapos ang sagay, kaduan tangkadi si Aksyon Roger Gotib, binimay kang tanan sa LTO Kadi staff nga nagpositibo sa COVID-19, nagpahilot pa. Ang managhilot, nagpositibo man. Samtang 18 ka mga LTO staff ang negatibo sa resulta nga ginpatigayon nga swab test.
Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, nag-positive isa ka staff ng LTO kag mabudlay sini kay nagpahilot pa sa isa ka manughilot kag ang manughilot naman alang paghilot man sa ibang paniya nga mga nagpahilot kag ang manughilot kag positive pa. So sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, siya man nga ginanunsyar ang 18 tanan ka mga LTO staff nga nagpa-swab test sa Cantong tinagyan nga Domingo, hindi sila ang lunsay tanan nag-negatibo. Pag-news lang dali sa tanan, nga pala mo ang mga pang-swab nga mga empleyado sa LTO, negative sila tanan. So atong first namon nga din swab nga duwa ka taga-LTO, ang sa taga-Sagay, ang sa taga-Cadiz, amin yung kususulaya ang mag-positive. Dahil sa empleyado nga din swab namon, negative sila tanan. So ang napabote ni sa taga-Cadiz nga taga-LTO, nagpamasay na yung siya sa Managilot na siya. So din kami naman ng Managilot, until now, asymptomatic na siya. Unfortunately, nagpositive siya. So, tungod sa naman yung paborito naman kasi naman kung sino na napanghilot siya at kung mahilot at ang taga-LTO, hindi naman na-recall. Kung minimo na, may kapitan rebel, may gano'n, ito gawin siya with the personal servant sa Managilot. Pag yung extract with the law, dati siguro naglayo ng buot, kaya kahit alam niya mo na nagpasitive siya kaya nakulbaan lang siya. So, basi, wala siya ba ka din na yun. So, sa kayo sa yan, ipaprodel ngayon, kaya nakasugod sa buo, kung sinuwagin sa milot. Ang mga nga nakadetermine kami mga 20 katawo, which is shifty sa barangay Burgos, pag mayroon nga extra na dumilot sa kaduaan na ang iya pamilya ko ay na lang naman. So karon, naswabing kami dito sa barangay Burgos, kaya hindi kami nakabutang sa St. Andres na tumutulong dito doon. So, pagpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa schedule ang 20 tanan sa mga tao na mo nang gipanghilot sa manughilot nga nag-positive na naghilot sa sinigisa sa LTO staff na nag-positive man. Report ikan sa siyudad sa Cadiz una sa Balita una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib na report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadto antang balita ni Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. Masaylota nag-Aksyon Percival Villamor, 28 anyos nga lalaki, dakop sa bypass operation sang kapulisan sa siyudad sang Bago. Yari ang kaudan sang report. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation alas 5:40 sang hapon, Agosto 25, 2020 dito sa Purok, Pagsilak, Barangay Antipuluan, Bago City, Negros Occidental. Ang suspect diri nga kilala sa kay Mark Juven Alvaran Igunia, 28 anyos, may asawa kag siya pumuluyo sa Purok Kawayan, Barangay Napolis, Bago City. Ini siya nabaklan sa atong pursue buyer sa isa ka heat-sealed transparent plastic sachet containing suspected shabu kag nag-recover sa iya ang 5 ka putos pagid ka suspected shabu, bali anong mini Action Rex, kag isa ka backpack, kag isa ka lighter nga color yellow, kag isa ka unit sa cellphone, kag isa ka cash na 140 pesos na sa iyagid nga posisyon. Kag ang bypass money nga 300 pesos nga balor sini, kag ini siya dakop sang aton kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 9165 sang Dangerous Drug Act 2002. Kag sa karon ini ang suspect ara naunong sa custodial facilities sang Bago City and Negros Occidental, kag nagaulat sang kaso nga ipasaka batok sa iya. Report live gikan diri sa Bago City para sa BBB program una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang maka-aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining aton sining pagpangalagad. Salamat sigida. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon pigado gidang aton sining orasan. Diri sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang manugay upod kay aksyon wal masugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Peregrino Cantong. Mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.